Bayad-ayad nga adlaw sa inyong mga kauturan, mga kabyanan, kag subong man sa among mga suki nga nagaupo diri sa aton nga programa Kamatuoran Pagkatun-an. Kag ang inyo alagad sining adlaw, Brother Giselle Kiyong sa Gyapon, kag sa ngalan sang akon mga kopdanan diri, Brother John Villanueva, Brother Jonel Carvalho, kag subong man Brother Glenn Brian Dicado. Kami gid nag-welcome sa inyo nga sa diin yari naman kita ay naman kamo sa pag mamati kag sa paglantaw sining kamatuoran diri sa aton nga ministry diri sa Kamatuoran Pagkatun-an. So kung ano ka man nga sahi isang pagkatawo, pwede ka gid diri sa aton diri nga programa diri sa Facebook diri sa Kamatuoran Pagkatun-an. Kag don't forget di kita malipat sa pag-subscribe sa aton nga YouTube channel. Upod naton dira si Brother Jonel Carvalho kag kabay pang aton ina sapdagon. Lain man na dito ang pagtulunan, lain man na diri, pero ang prestada sina gugma gyapon sang Ginoo. So mayong aga gid sa tanan kag sa pag-umpisa naton sini magamyaw kita diri sang aton mga kabyanan, labi na gid sa aton nga West Visayan Conference, sa aton mga kulturan dira, sa mga pastors naton. Ginatamyaw naton dira ang aton nga pinalangga nga presidente, Pastor Kerry Estrevilla, kag subong man ang aton pinalangga dira nga director sa West Visayan Conference sa communication, Pastor Rafael Suwalog. So musta mo dira mga pinalangga naton nga mga utod dira sa conference, kag subong man diri sa local churches naton. Kabay pa nga kamugid ang Ginoo gid magpakamaayo sa inyo. Kag sa aton mga kabyanan nga nag-upo diri sa aton nga programa, gina-welcome gid namon kamo tanan. Sa pag-umpisa magapangamuyo kita, labing gamhanan nga Dios tagiya sang amon hula makabuhi. Salamat Ginoo sining pribileyo makatuo naman kami sa imong mga pulong. Ginoo, ginapangabay ko ikaw magpakamaayo sa mga tumalan-aw karon kag sa mga palaabuton, ikaw maghatag sila Ginoo sing pagangop kag pakamayuwa man nila nga pagpangabuhi Ginoo. Updi sila gatoy-toy sila Ginoo nga hindi sila maano sa mga katalagman, disgrasya kag sa anuman mga balatian. Gay sila sa ilang kinahanglanon, sila adlaw-adlaw nga mga needs Ginoo kag subong man sa mayong alawas. Salamat gid og Ginoo sa imong kaayo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Amen. So mayadayad nga adlaw sa liwat sa mga kabyanan naton dira nga nagaupo diri sa programa naton. So ang aton nga pag-atun-an sini nga adlaw nanungod ini mga kulturan sa isa ka pamangkot nga amay kapulo ang Seventh Day Adventist So nga amay kapulo ang mga Seventh Day Adventist nga nagahatag sa ikapulo So amo ni sa ang pamangkot sa aton sa sini nga adlaw nga tagaan naton sa nga pagsabat gikan diri sa balaan nga kasulatan. So amat-amaton tay ni mga kabyanan kag mga nilangga namon nga mga suki dira So ang tawo o kun ang Ginoo nagpahayag nga kita nga mga tawo, kita ang mga tinugyanan sang Dios So ginsalig sang Dios sa aton ang So diri nagapahayag mga kabyanan nga ang Ginoo siya ang naghatag sa aton sang ginatawag nga pagkatinugyanan. Kita ang iya mga manager sa sini nga duta. So kung atong balabasahon ang kapitulo dira sa may Genesis, kung may ara ka balaan nga Biblia mga kabyanan, mas nami gid nga masundan niya kita chapter 2 verse 15 So makita naton diri ibutang naton dira sa screen, ginpaistar sang Ginoong Dios sa katamnan sang Eden ang tawo nga iya ginhimo agod mag-atipan sini So diri ginapahayag sang aton Ginoo nga kita nga mga katawhan niya, kita ang tagaan niya sang sining oportunidad sa pag-atipan sining mga gintugyan niya sa ato So mo ina nga kita mga tawag nga mga tinugyanan, mga kabyanan kag mga kulturan. Actually, ang Ginoo, ang atong Ginoong Dios, wala man sa nagkakinahanglan sa aton kwarta So ang Ginoo nagahatag, nagatisting sa aton
sang ginatawag nga loyalty, no? Aton pagkamaminatud-on bala sa iya nga kay ang ining mga ikapulo o kon 10% sang aton nga income amo ni siya ang income nga sa diin ay ning 10% nga nagabulig suporta sa aton nga mga manok pangabulay, no? So aton bala basahon, no, ang pangapila diri ka mga dinalan nanungod sa mga pagpahayag sang aton nga mga kauturan sang una nga mga panahon, no, nga ang mga kauturan naton nga mga prayers kay David, no. So basahon naton diri ang First Chronicles, no, kon kronika, no, sa chapter 29 verse 14, no. Amo ni sa ang isa sa mga ginpahayag diri ni David, no, pangamuyo yan eh. Ang balya diri butang tadira sa screen, no. Pero sinuogid ako kag ang akon katawan nga makahatag kami sing bugana pareho sini. Tanan nga butang naghalin sa imo. Kag ginahatagan lang namon ang naghalin sa imo, no. So diri nagapahayag mga kauturan ang pagkaalwan, no, ni David, no. Kay ginabalik niya ini sa dapat nga katuan sini, no. Pagka may natago niya, pagka may nalwano ni David, no. So butsiringon ang Ginoo wala man na iya nagabaton sina, no, sang ikapulo nga sa diin nga ginahatag naton, no, sa aton nga iglesia, no, o kon diri sa Seventh-day Adventist, no. Ina kuha nila, no, pamatuod sang ginatawag nga loyalty, no. Di perta pagid bala mga kabyanan. Aton pagitun-an ang Malakay chapter 3 para nga mahangpan naton kon din ba nga ame kapulo kita, no. So isa sa mga butang diri sa Malakyas chapter 3 verse 8 to 12 ariyo. Mamangkot ako sa inyo, ang basang Ginoo diri. Mahimo bala sang tao nga kawatan ako? Daw imposible, pero kamo ginakawatan ninyo ako kag karon nagapamangkot pa kamo. Ang baldiri, no? Paano ka namon ginakawatan? Ginakawatan ninyo ako kay wala kamo nagahatag sang inyo ikanapulo kag mga halad, no. So dira nagapahayag nga may mga tawo nga wala nagahatag sang ila nga ikanapulo, no. So butsilingon nagapangawat ina sa Ginoo, no. So amoy nga ginpakamalaot ko ang inyo bugos nga nasyon sa verse 9, no. Karon ginahangkat ko kamo, o may mga pagpangangkat nga tilawan niyo ako, ang basang Ginoo dire. Ang Ginoo nga makagagawom, dal-an ninyo ang inyong bugos nga ikanapulo sa budiga sang templo, no, simbahan na agud may pagkaon sa akon templo. Kun himuon ninyo ini padalan ko kuna kamo sang ulan kagatagan sang sobra nga pagpakamayo po terrible mga kabyanan, no. Sobra nga pagpakamayo kon kita lang gid mangin maalwanon sa paghatag sang aton nga ikapulo. Arif, ang Ginoo naghatag sa aton sang isa ka adlaw nga inog pahuway. Natun-an ni last time, no. Sa sulod sang isa ka semana may ara nga pagpahuway kita sa Ginoo, no, mo na sang adlaw nga balaan, mo na sang Sabado. So ang Ginoo naman kay ara naman kita diri sa aton nga pagpakabalaan sa adlaw nga Sabado, nagapangayo naman sa aton, hindi butsulingon nga wala siya iya ina nga testing sa aton, no, kung loyal kita bala sa iya. Nagapangabay sa aton nga testingan ta siya, no, paagi sa paghatag naman sang 10% sang aton nga income. Halimbawa may 1,000 ang ginpangayo iya 10% mo lang, no, 100 pesos mo lang, no. So kung may 10,000 ka, 1,000 man ang para sa Ginoo dira, no. So muna sa ang ginapangabaya sa aton. Okay, so diin makadto ina, no, ang ina nga sa isang income, no. Ari bilaw diri sa may 1 Corinthians chapter 9 verse 9 to 14, ari bila mga kauturan kung mga biyano. Ariyo, kay nasulat sa kasuguan ni Moises, hindi pagbusali ang baka samtang nagalinas ini. Kag hindi kita maguna-una nga baka lang ang gusto hambalon sang Dios der sini, no. Ari pang po nato nila sa verse 10, kay kami upod man sa iya gusto hambalon. Amoy na kung nga ang mga tao nagaarado kag nagaani.
tungod nga nagapaabot man sila nga parti sa patubas na kita na to, no? Nagapanggas kami sa inyo sang espirituhanon nga mga binhi. Nagatanong bala, no, sang espirituhanon nga binhi. Dako naghid bala nga bagay kung magpaabot kami nga maghatag kamo sang mga butang nga ginakinahanglan namon sa adlaw-adlaw, no? So ining mga nagapalapnag sining mayong balita, pareho mabisa ako, no? So kay nagapangabudlay man kita sa pagpalapnag sining kamatuoran. So nagapaabot man kami sa ginatawag nga sang tawag nga pinansyal, no, kung ano man nga bulig nga ara dira, no. So mo ina nga may bisan pa, no, kaluyan sa Ginoo may nag-sponsor sa aton sina, no, kag kaluyan, no. Ano pa gid dire sa verse 12, kon ang iban nga mga manunodlo may kinamatarong sa pagpaabot sini halin sa inyo, mas labi na gid kami. Pero bisan may kinamatarong kami sa pagpaabot sang bulig halin sa inyo, wala kami nagpangayo sa inyo. Ginantos namon ang tanan agod hindi masablagan ang pagpalapnag sang maayong balita parte kay Kristo. Sa verse 13 diri, hindi bala nga naibaluan ninyo nga ang mga nagaalagad sa templo dira man nagakuha sang ila pagkaon. So take note, ang nagaalagad sa templo, labi na gini ang mga aton nga mga pastors, no, mga ministro, no. So dira sila nagakuha sang aton nga pagkaon, no. Kag ang mga nagaalagad sa halaran nagakuha man sang ila parte sa mga butang nga ginahalad sa halaran. So diri nagaalin o ko ang aton tithes nagahalin sa aton, halin sa Ginoo pakadto sa aton, gin-share taman ang ikapulo naton sa mga nagapangabudlay kag nagaalagad sa templo. Mo na sila ang mga pastors, amo na sang aton nga mga missionaries or mga ministro naton, mga kabyanan, no. Kag ang mga nagaalagad sa halaran nagakuha man sa ila parte sa mga butang nga ginahalad sa halaran. Sa amo man nga paagi nagsugo ang Ginoo. Take note, nagsugo ang Ginoo. Ang baldere nga ang mga nakabaton sang mayong balita dapat magbulig sa mga kinahanglanon sang mga manugwali sang mayong balita agod mabuhi sila. Nan. So thank you very much, no, sa mga nagabulig diri sa atong programa kag subong man nagabulig nga mga kauturan naton nga mga minatagon sa paagi sa ikapulo kag sa mga halad o mas sa halad kung sa ikapulo nga atong ginapadala didra sa conference kag gina-disseminate sa mga kinahanglanon sang aton nga mga manog pangabudlay. So amo ini siya ang pamaagi, no, sang ginatawag nga amo ni siya ang ang pag-disseminate, no, sang ikapulo kun nga may ikapulo. So magutman na karon ang aton dira nga mga ministro, ang aton mga pastors kung wala kita nagahatag sini, no. Bisan ako, no, sa akon nga part, no, may naga-sponsor sa akon, no. So ang itong naga-sponsor sa akon nga nagahatag sang financial support, nag-slice man ako dito, halimbawa 5,000, no? Nag-slice man ako 1% sa akon nga, 10% sa akon nga income sa 15 days, for 15 days, nag-slice ako dira is 500 pesos. Wala pa nalabot yung offering, no? So, amo ina, no? Nga kinahanglan naton nga may ara kita sa ginatawag nga ikapulo, nga ini testing ini is a test of our loyalty sa aton nga Ginoo. So ano bala diring hambal diri sa ato, no? So we are God's stewards entrusted by Him with time and opportunities, abilities and possessions and the blessings of the earth and its resources. So we are responsible kita sini to Him for their proper use. We acknowledge God's ownership by faithful service to Him and our fellow human beings and returning tithe and giving offerings for the proclamation of His gospel and the support and growth of His church. Stewardship is privilege given to us by God for nurture and love and the victory over selfishness sa pagdaog sining pagkadalok kag sa pagkamahamkunon and covetousness. Stewards rejoice in the blessings that come to others as a result of faithfulness, no? So ang pagkatinugyanan isa ini ka bugos nga kalipay, no, nga blessings
nga naghalin sa iba, no, ang resulta sini amo ang ginatawag nga pagka matutom, no. So makita naton diri sa may Haggai chapter 1 verse 3, makita naton dira nga may pag-support, no, sa iglesia, no. Agud to nga ang halimbawa sa iban nga country, sa iban nga lugar, wala pa sang ministro dito, kung wala sang church o kung wala pa sang nagapalapnag sa may balita. So amo ni siya ang kwarta o ng 10% sang aton nga income nagabulig na to, no, sa pagpalapnag pagid sang madasig sa maayong balita, mga kaabyanan, no. So makita naton nila sa Haggai chapter 1 verse 3 to 11, no. So kung ano ang pasunod sinaara na mga kaabyanan, no. So okay, no. So ano pagid ang ginahambal diri sa aton sa Romans chapter 15, no. Ano ba? So ang katapusan naton nga text makita ini sa Romans chapter 15 verse 26 to 27, mga kabyanan, butang naton dala sa screen. Kay ang mga tumuluo sa Macedonia kag Akaya nagbuluntad nga maghatag sang bulig sa mga imol nga mga katawan sang Dios dito sa Jerusalem. Sa verse 27, gusto nila nga himuon ini. Kung sa bagay may kabalaslan sila sa mga tumuluo sa Jerusalem. Kay kon hindi tungod sa mga tumuluo sa Jerusalem, ining mga hindi Udiyo wala nakabaton sang mga espirituhanon nga mga pagpakamaayo. Gani dapat nga buligan sa mga hindi Udiyo ang mga tumuluo sa Jerusalem sa ilang material nga mga kinahanglanon. So diri nagapahayag sa sini nga kay text, mga kabyanan kag mga kauturan, ang pagbulig, no, ang pagbulig, no, bisan ano ka man, may ara ka sang pagkabalaka sa imo isig kapariho, nasa diin naghatag sang o kung makahatag kita sang aton nga bulig, labi na gid na sa pagpalapnag sang mayong balita, isa ka dako nga bulig na, no, para sa pagduso pagid sa madasig sa aton nga buluwaton sa pagpalapnag sining kamatuoran, mga kabyanan, no. So amoy na ang pagpahayag sa aton diri kon nga ang may kapulo ang Seventh-day Adventist kay aton ini nga tuman sa mga sinulatan man diri sa aton, o kon sa mga hinimo sang una naton nga mga ginikanan man, nagtuman na gid kita, no. Amo na di nga ang may ara kita nga ikapulo, no. So amoy na nga kinahanglan mangin matutom kita dira, no, kag diri nagapahayag sa aton nga ginatadluan kita nga maghatag sang Ginoo, no, para atong mga pagkamahamkunon ato ang pagkadalok, no, madula ato pag ma-practice naton ang ginatawag nga pag-share, no, ang paghatag, no. So diri kag salamat gid, no, sa pag-upod diri sa aton nga program, kabay pa sa malipot naton nga pagtuon sini nang panaton kana binagbinag nga ini nga pangwarta actually gamay lang ni, no, sang gamay lang ni apang ang mga pagpakamaayo sa aton sa Ginoo mas laban sa bastante gid, no, mas madamo gid, no, labi na gid sa aton health, no, sa aton nga mga kinahanglanon, no, sa aton nga protection, no, kung kita nagahatag sa maalwanon sa aton Ginoo sa aton ikapulo, no, kag sa aton man nga offering, no. So hindi lang ina nga i-bless ikaw sa financial, kundi ma-bless ka sa tanan nga aspeto sa aton nga kabuhi kung kita lang gid nga maghatag, no, sang aton nga ikapulo, no. So amoy na nga kung kita nagatuman sa Ginoo, may ara ginatawag nga blessing. Pero kung di kita matinumanon, may ara nga ginatawag nga worse, no, may ara nga ginatawag nga curse, no, ginatawag nga sumpa nila, no. So mas diin kita ang magtuman o kon ang balibad, no, sa pagtuman. So mas maayo gid, mga kabyanan kag mga kauturan nga maminatud-on kita sa Ginoo, no. Hindi kita magdinalok, no, kinahanglan na may natagon kita, no, labi na gid sa aton ikanapulo kag sa aton nga offering. So madamong salamat sa pagsaba sa pag-upod, no, sa aton diri programa diri sa Kamatuoran Pagatunan Ministry. Sa liwat ang inyo alagad sa sining adlaw, Brother Jezreel kayo nga nagabilin sa inyo. Kung kita lang nakabalo sa kamatuoran, hindi kita madayaan. Kabay ng Dios magpakamayo sa aton sining ation, magapangamuyo kita.
Dalang panamon nga Dios tagaya sa nga manulang kabuhi. Salamat Ginoo sa pribilehiyo nga nakatuon kami sa imong mga pulong nanungod Ginoo sang ika na pulo. Kabay pa Ginoo ligi ang tagsa-tagsa sa amon nga mangin may natagon kag kabay pa ining mga ang ining amon nga mahatag dira makabulig sa imong buluhaton. Salamat Ginoo sa imong kaayo kag pakamayaman ang amon nga mga tumalanaw kag kabay nga hindi man sila pagpatumbayai. Salamat din sa pagpatawad sa among mga sala sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Amen. Mayong aga sa tanan kag see you next time. God bless.